59 anyos nga Panday ginapangita sang iya mga himata matapos ginapatihan naglumpat sa barko nga ginasakyan Padulong, Manila. Yaring balita ang atong gintutukan. Nagahilibion nga nagpadulong sa GMA Regional TV ang himata sang 59 anyos sa si Norberto Bello. September 28 sang nagsakay ini sa barko gikan sa Bacolod padulong sa Manila agud mag-obra bilang panday sa Ebata sa Bulacan. September 29, las 3 ng agahon, malapit sa baybayon sa Mindoro, ginapahayag naglumpat ini sa barko. Nga tani, buhi pa man siya o kung may nakasagop lang sa iya. Nga sa pilakadlaw, makabalik siya sa amundi. Suno sa upod sining apo, nasaksihan sini ang pagbago sa panggawi sang iya lolo. Bulpog, yakuno bala ang bintana na sang barko. Di tapos, nakulbaan guro ang bata, ginagaw sa bata ang martilyo siya. Suno sa pamilya, na-report na sa otoridad ang natabo. Ginpakita man sa ilang CCTV footage sa barko sang pagdalagan kag paglumpat ni Norberto sa dagat. May history sa nervous breakdown ang biktima, apang wala naghunahunang pamilya nga liwat ini nga mag-atake. Pero siya nahadlok nga may tao ko nung nga galaga siya. Nagpatigayon man sa search and rescue mission apang wala sa gihapon nakita ang biktima. Ang pila ka mga himata sini nagpadulong sa Mindoro kag nagmatumato man sa pagpangita. Kung diin ka man subong pa ang palangga kagid namon kag kabay pangagabayan kagid ni God. Nagpasalig ang Coast Guard sang koordinasyon agud mahatagan sang update ang pamilya sa rescue mission. Ang incident na binata po outside sa area of jurisdiction sang Negros Occidental mo. So I don't have the full authority para mag-imbestiga. We will see kung ano ang development, will coordinate sa Batangas. Tumandok sang himamaylan ng pamilya, nagapanawagan ng mga inisang bulig sa publiko nga nakakita sa ilamay, buhi man, ukon patay. O pagkirinag Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.